Mayong hapon mga kapuso, ako si Jethro Charlatan. Subject sa drug bypass operation sa Uton, Iloilo nga nakapalagyo, nagsungka na. Ginatudlo pa ka isa sini nga nagtiro sa pulis nga nag-operate padayon pa nga ginapangita. Si John Sala nakatuto. Ginahakos ang asawa sinisap ng pasulod sa Uton Municipal Police Station si Mike Cantera. Ang subject na nagpalagyo sa gitpatigayon nga drug bypass operation sa barangay Trapiche, Uton sa atong Pebrero 19 sang gabi. Pasado alas 5 kahapon sang hapon sa nagsungka si Mike. Nakabatsyag kuno ini sang kahadlok para sa seguridad sang iya pamilya, rason nga nagsungka. Ginsungkat ini sa ilang balay sa sitio Tuburan sa barangay Trapiche. Si alias Mike nag-surrender yan kasi naramdaman niya yung pressure coming from our operatives. Eventually, nung nakaramdam ito ng pressure through his family, in-approach nila si Mayor Pusin and the barangay captain o barangay Trapiche for the peaceful surrender of alias Mike. Upod sini nga nagpadulong sa police station ang iya kabataan kag pila ka himata. Ginako man sini nga nagaduso ini sang illegal nga droga. Oo, nako kung ano, mula na sir ko kinana trabaho lang trabaho kiti ari naman eh. Nakapalagyo si Mike sa nagakinarangkaran ng operatiba sang gintiro sang ginaligar pakaisa sini ang pulis nga si Corporal Gilbert Lingaya. Suno kay Mike, upod sila sa iya pakaisa nga nagpalagyo apang wala na kuno ini sang ihibalo kundi nagpadulong ang iya pakaisa. Ay mong pakaisa to sir na nakatiro, may idea ka pa din sir. Okay, ikaw na siya man. Hindi ka mo upod nga nagpalagyo sir. Lakit ka pala kung di siya naglatto ay sa buong. Pinapa-allocate pa natin and kahit na hindi naman natin na siya mahuli, we will file regularly lang yung pag-file natin ng case natin sa kanya. Ginapadalaman sa karon sa kapulisan na posible nga pagpasaka man sang kaso nga obstruction of justice batok sa pila ka mga miyembro sang pamilya sa mga suspek nga wala nag-opera sa kapulisan sang gintinghuan nga madakop si Mike kag ang pakaisa sini. Samtang yara na sa recovery room sa ospital si Corporal Lingaya matapos ang ginsulod sa ICU kahapon sang natukiban nga naigo sang bala ang mayor nga ugat sini sa nawala nga butkon. Ginahikot na ang kaso nga pagbayular sa Comprehensive Dangerous Drugs Act batok kay Mike samtang kaso nga frustrated murder ang ipasaka sa kapulisan batok sa pakaisa sini. Upod kay Hans T. Sharto, John Sala, 1 Western Visayas.